syudad ang padayon nga nagausisa. Korupsyon nga kabudlay gid madula. Sining karon lang mayara naman na diskubrihan. Bulldozer nga wala na nagaandar at ang gatong padayon nga ginapangayuan. Involvado ang ginpasabat. Wala ginhingat lang kita nagahulat. Basta lang kay kuno amo ini ang nadiskubrihan. Sang aton karon bago nga administrasyon na pilian. Posible madugay na ini ginahimo. Nagligad pa ang administrasyon, wala ini matiklo. Kaya hindi lamang posible sa isa lang ka departamento ang may kaangay sini nga sindikato. Tani kay nasuguran na gidman ka syudad nga usisaon. Tanan nga opisina ang pagasalamahon. Sa sini nga pamaagi ang ginasiling nga change aton mabatyagan. Kung may mga kurap nga mapasabat sa aton nga kasuguan. Ang ini nga panguna-una pananawan ang ginpadala ni Raul Cañones sa Barangay Mandalagan, Bacolod City.